Sa number 5, duha ka mga mayor sa Negros Occidental ginahuring-huring masulod sa UNEGA. Pero Secretary General sa Partido wala naghimutig o kung nagkumpirma. Wala ginkumpirma o kung ginhimutig ni Mayor Salvador Escalante Jr., Secretary General sa United Negros Alliance, nga may duha ka mga alkalde sa probinsya nga magaupod sa ila nga partido. Suno kay Escalante, hindi siya privy sa impormasyon nga may duha ka mga mayor nga magaupod sa UNEGA. Sa karon may 14 o 15 sa 31 ka alkalde ang ila kaupod sa partido. Anabilin iya sang Love Negros o kun independent. Magapatigayon pa ang UNEGA sang General Assembly kag kun madayon ang barangay elections patigayonon ini antes sang piniliay. Suno kay Escalante, duhaman katuig kag wala sila makatipon. Sa piha ka bahin para kay 5th District Representative Emilio Dino Yulo, malayo pang 2028 kag wala pa man sila sang alignment nga ginalantaw. Wala siya sang may makita nga mabungat nga basihan nga mag-upod sa local, provincial o regional party suno sa iya. Sang iya nga pagpapili sang sugod, independent siya. Sa nagligad nga piniliay, si Yulo ang nangin partido lakas. Wala man sa may nag-recruit sa iya gikan sa UNEGA o kon Love Negros. Kung may malabutan na nga kasugtanan ng coalition sang Love Negros kag UNEGA para kay Yulo, luyag niya man nga masunod ang ginkasugtan.